Posible nga mga pasakaan sang complaint ang individual nga nagkuha sang video nga nagalapta subong sa social media kung sa diin makitaan nga nagapakighilawas ang duha ka individual sa Esplanade 11 nga sakop sang Barangay Progreso, Lapuz, Iloilo City. Sa interview sang Bomba Radio kay Police Major Shelemay Sangrines, spokesperson sang Iloilo City Police Office, iyagin pahayag nga base sa lahi madamo nga kaso ang posible nga pangatubangon sang tawo sa likod sang pagkuha kag pagpalapta sang video. Lakip na dira ang paglapas sa Data Privacy Act of 2012, Cybercrime Prevention Act of 2012 kag iban pa. Suno kay Major Sangrines, dako man ang posibilidad nga may iban pa nga kaso nga ipasaka sa nagvideo sa idalumina sang child abuse law. Ilabi na nga menor de edad ang babayi nga yara dito sa video. Ginsiling man ni Sangrines nga padayon ng investigasyon sang Iloilo City Police Station 8 pinaagi sa Women and Children Protection Desk. Kag mayara na ang sang mga ini sang nabaton nga impormasyon halungod sa identity sa mga involved nga individual kag sa tawo nga nagkuha kag nagpalapta sang amo nga sex skandal. Ang aton nga Police Station 8 through sa aton nga Women and Children's Protection Desk, sila sinisubong ang nagapanguna sa pag-imbestigar kapag follow-up. So, sa kasunod sa sini nga nagalapta nga video no nga daw naghatag sa aton sang kakugmat mantanan. This is just an appropriate time nga maghatag man kita warning sa publiko sa pag-record no kag pag-share sa mga viral videos sa mga alleged nga mga obscene act no, hindi lang sa pila naton ka mga pampubliko nga lugar but even sa iban pa dira nga mga masaksihan naton or may mga information kita kag illegally ginkuha naton way idea way kabalo palaptahon naton, you know, damo kita mga nga layi nga pwede posible no ma-consider naton nga maka-violate sang aton nga ginubra nga ina. Si Police Major Shelemay Sangrines, spokesperson sang Iloilo City Police Office.